Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. President Ferdinand Marcos Jr. napagwala sa executive order nga voluntary na pagsuksok sa face mask outdoors. Rambol, nagluntad sa basketball game sa Barangay Alihis sa Bacolod. Pagbasura sa COMELEC sa election protest ni Anay Mayor Bilinardia, ang parehos lang na nasiraan na ang lungon sunod sa spokesperson ni Mayor Albi Benitez. 43 anyos nga lalaki nga may nervous breakdown, patay matapos maglumpat gikan sa Roro vessel. Kag sa Good Vibes Mascara Street Dance and Arena Competition, kag Electric Mascara, may bago nga mga venue. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Bacolod City, Rambol nagluntad sa paliga sa basketball sa Barangay Alihis. Nangin pisikal na ang pagsugod pa lang sang hampang sa tunga sa mga players sa purok malipayon kag purok paghigugma sa Barangay Alihis Gym sang Sabado sang gabi. Tubtub nga wala na paiway ang pagbayluhanay sang inumol sang duha ka mga players. Resulta nga nag-intra na ang iban pa nga players kag tumalanaw sa Rambol. Sa isa ka video makita pa ang isa ka lalaki nga naghaboy sang bola sa mga nagarambol. Napunggan ang gamo sang magpatunga na ang mga tanod sang barangay. Ginpatawag na ni punong barangay Donny de la Vega ang players sang magtimbang nga bahin. Nagpaandam siya sa iban pa nga humalampang, ilabi na sa nagatugas sang ginamo sa liga sang basketball nga iban sila sa liga sang barangay. Ang liga ang ginorganize ng sangguniang kabataan bilang kabahin sa pagpanghanda sa natalana nga kapiestahan sa Oktubre 27. Sa number 9, pito ka mga barangay sa Bacolod City naka-eksperyensya sa mahigo ang supply sa tubig, tugas ang brownout sa weekend. Kumalin pa sa Domingo sang gabi, hindi magamit sa pila ka mga residente sa Villa Socorro Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City ang kolor kape nga tubig na nagagwa sa ilang gripo. Pila sa ila, nagpalapot sang reklamo sa Basiwa Prime Water o galing na agahan lang kag wala gid na solusyonan ang problema sa turbid o kung mahigko nga water supply. Sa official Facebook page sa Basiwa Prime Water, ilagin patag ang interrupted water supply ang epekto sang nagluntad nga brownout sa Domingo. Gani apektado man ang ilang mga wells nga nagaserbi sa Barangay Takuling, Mansilingan, Felisa, Handumanan, Alihis, Pahanukoy, Tangub, Kabug, Punta Taytay kag Sumag. Kay na, makapilaman ka beses nga nagpadulong sa Villa Socorro Subdivision ng taga Prime Water agud maamat-amat balik sa normal ang supply sa tubig sa mga naapektuhan nga mga konsumidor. Sa number 8, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagalaom nga mapunduhan kag madayon ang Panay Guimaras Negros Bridge. Sinilamang nagwa sa balita ng Export-Import Bank of Korea ang nagahatag sang konsiderasyon bahin sa pag-finance paagi sa loan sang Panay Guimaras Bridge. Base sa nagwa nga impormasyon, wala sang posible magapahulam paagi sa loan para sa Guimaras Negros Bridge. Mas malipot ang taytay nga pagatukuron nga magaangot sang Panay kag Guimaras. Bilang reaksyon suno kay Governor Lacson, hindi malikawan nga ang funding sa mga proyekto isa sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa nagapungko nga administrasyon. Iniman gani suno kay Lacson ang rason kung nga adyes tubtub 12% lamang nga nangin madinilagon ang Build program sang Duterte administration. Suno kay Lacson, nagalaom siya nga mapunduhan ang duha ka mga taytay nga magaangot sang Panay, Guimaras kag Negros. Sinilama ang gina-endorse ang Provincial Development Council ang PGN Bridge Project base man sa ginhinyo sang Regional Development Council. Hopefully that the two bridges, Iloilo, Guimaras, and then Guimaras Negros, will be funded together. But I understand really they
they will start with the Iloilo Guimaras, also for safety reasons, no, because of the accidents that happened then, no. And so I think that's why they will also give priority to the Iloilo Guimaras. Aside from it's shorter and lower in budget. We will still hope. Sa number 7, shooting range sulod sa Negros Occidental District Jail sa Baguio City, temporaryo kagin pauntat ang operation bangod sa mga report nga nagalabot sa mga pamalay ang mga layaw nga bala. Temporaryo nga ginpauntat ang operation sa shooting range sulod sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan sa Baguio City matapos magwa ang report angot sa mga layaw nga bala nga ginaaligar gikan sa sulod sang jail. Isa ka concerned citizen ang nagpalapot sa report angot sa mga nakuha nga mga slug sang bala gikan sa atop sang isa ka residente malapit sa NODJ. Sulod sa kay Attorney Jairus Duhelio, spokesperson sa BJMP Region 6, ila pa ginausisa kon bala sa shooting range sa sulod sang jail facility naghalin ang mga bala. Nakig-angot naman sunod sa kay Duhelio ang jail warden sa barangay apang wala sa may napalabot nga reklamo sa ila. Ang bago PNP ang wala man makabato sa reklamo may angot sa natabo. Pero temporaryo na lang sa karon nga ginsarado ang shooting range samtang nagapadayon ng investigasyon angot sa reklamo sa mga layaw nga bala. Sa number 6, tapasero patay matapos ginlabo sa iya mga kaupod sa trabaho. Patay ang tapasero nga si Alex Estrada matapos iniginlabo sang iya man mga upod sa trabaho kagabi sa barangay Kalapi sa Banwa sang Hinigaran. Sulod sa PNP, nagakatulog lang ang biktima sa iya sini nga balay sang siya ang ginsulod sang iya duha ka upod nga mga tapasero. Ila na lang gilayon ginlabo ang biktima nga gintunaan man sang iya kamatayon. Suya ay sa trabaho ang ginalantaw nga motibo sang PNP sa pagpanglabo. Padayon ang pursuit operations ng PNP batok sa mga suspect. Sa number 5, mag-asawa nga Chinese national ginhold up kag gintiro sa Tanay City sa Negros Oriental. Pilaso na mag-asawa nga Chinese national matapos sa gintiro kagabi sa tubang sa ilang nga balay sa Tanay City, Negros Oriental. Sa report sa PNP, gikan sa ilang nga store ang mag-asawa kag sa mabukas na sang gate ang misis nga si Kian Shi. Ginpalapitan ini sang armado nga lalaki nga sakay sa motor kag ginhana kuha ang iya nga bag. Nagbato pa ang biktima gani siya ang gintiro. Pati nga mister nga si Zhuang Jiangcheng ang gintiro man. Parayon karon ng investigasyon sa PNP para makilala ang mga suspect nga nakapalagyo dala ang bag sa biktima. Sa number 4, 43 anyos nga lalaki nga may nervous breakdown patay matapos ginaligar maglumpat sa nagabiyahe nga Roro vessel. Sa ini nga video nga kuha sang pasahero sang Roro vessel nga halin Dumangas, Iloilo, makita pa ining lalaki nga pasahero nga nagautaw-utaw sa baybay. Sa pagpangusisa sang Philippine Coast Guard Bacolod, may nervous breakdown ang amo nga pasahero nga nakitaan naglumpat sa kilid sa nagabiyahe nga Roro, mga 3.1 nautical miles ang kalayoon sa Bredco Port sa Bacolod City. May mga rescuers ng salakyan nga nagtinguha masalbar ang kabuhi sang pasahero. Gindala siya sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Napaalinto naman sa mga otoridad ang pamilya sang biktima nga taga-barangay Handumanan angot sa insidente. Sa number 3, masobra sa 12.9 billion pesos nga balor sa educational assistance ang napanagtag sa DSWD sa Negros Occidental.
Sa datos ng DSWD, 4,921 tanan ka mga estudyante gikan sa elementary, high school, senior high school ug college ang nakabaton sa bulig sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation o kon AICS sa nagligad ng Setyembre 10. 12,956,000 pesos ang na-release sa Negros Occidental. Sa kabilugan, 24,765,000 pesos ang na-release sa bilog ng Western Visayas sa payout sa September 10. 8,851 naman ka mga estudyante ang nakabenepisyo sini. Sa number 2, pagbasura sang COMELEC sang election protest ni Anay Bacolod Mayor Evelio Bing Leonardia kasubong lamang nga nasirad-an na ang lungon. Ini ang pagkabig sang spokesperson ni Mayor Albi Benitez nga si Attorney Lizander Bong Dilag sa nangin desisyon. Para kay Dilag, wala pa man maka-first base ang election protest, ginbasura na sang second division sang Commission on Elections. Sa desisyon sang COMELEC, ginbasura ang petition for being improperly filed and for being insufficient in form and substance. Ginrefer man sang COMELEC ang nasambit nga petisyon sa Law Department sang Commission para sa nagakaigo nga investigasyon. Ang election protest nga ginfile sang kampo ni Leonardia sa atong tinalikdan nga Mayo 20 sa grounds sang lapnagon nga vote buying, peke nga mga botante, pag-shade sa mga unused ballots, pabor kay Benitez, illegal campaigning, presensya sang kapulisan sa polling precincts, falsified election returns, kag rekomendasyon sa mga eksperto para sa manual recount, kag forensic examination o kon audit bangod sang madamo nga technical red flags. Sa statement naman nga ginpagwa sang kampo sang Anay Alcalde, ilagin siling nga wala pa sila sang may nabaton nga desisyon, kag ila gina-question kung nga wala sila na furnish sang kopya sang order kay sila man ang nagaserbe nga tagreklamo. A triumph of democracy because that kind of decision and order gives substance and meaning to the 171,000 people who voted for Mayor Albi. So that seals the coffin. Now, sa imo ikaduha nga pamangkot nga wala sila kabaton, as a lawyer, hindi na namon niya makontrol ang piyakto kung there are even clients who refuse to receive an order. Ang makontrol ta lang officially nga kami nagbaton. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Paggamit ng face mask sa open spaces sa bilog nga pungsod ang sa karon voluntary na. Hindi kasunod sa gipagwa ng executive order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. subong adlaw. Sa EO nakasaad ang pagtugot sang voluntary nga paggamit sang face mask sa open spaces kag non-crowded areas nga mayara sang maayo nga ventilation. Pero ang mga hindi fully vaccinated individuals, mga senior citizen, kag immunocompromised individuals ang labing ginahaylo nga maggamit sang face mask. Sa tanan nga tiun dapat nga mapatuman ang physical distancing. Magapabili naman ang paggamit sang face mask sa indoor private o kon public establishment. Lakip na ang public transportation ayhan sa eroplano, barko, bus o kon jeep kasubong man sa outdoor settings kung saan hindi mapabili ng physical distancing. Ang minimum public health standards ang padayon naman nga ipatuman. Ang DOH ang ginamanduan sa pag-update sa among guidelines, baga-take effect naman inigilayon ang among nga order. Sa Biyernes, napagwa na sang EO si Governor Eugenio Jose Lacson nga nagamando man sang optional nga paggamit sang face mask outdoors santo sa recommendation sang NIATF kag DOH. Panugyan sa gobernador sa publiko gagamiton ng common sense para mapangapinan ang kaugalingon kontra COVID-19. Labi na ngayara man ini sa gihapon bisan ginhalugan na ang mga restriction. Sinilamang may duha ka gin-report nga COVID death ang probinsya. 176 naman ang active cases sa Negros Occidental as of September 11 nga report sa Provincial Incident Management Team. I mean, let's still use
common sense, no? COVID is still there. In fact, recently we had 2 deaths. So just to show you, COVID is still dangerous, and so we still have to protect ourselves. And I think after Mascara, we've already announced that Panaad will happen, and I think all other LGU festivals will also happen. Then, again, we'll just have to take care of ourselves. Sa Good Vibes, Mascara Street Dance and Arena Competition sa Paglam Sports Complex na pagahiwaton agutong mas madamo nga mga tumalanaw ang makasaksi. Electric Mascara Dancers naman sa Bacolod City Government Center na maga-perform. Yaring report ni Romeo Subaldo. Pagbati sa official music sa Mascara Street Dance and Arena Competition sininga 2022, wala makapugong ang ining mga empleyado sa syudad nga magsinaot. Balik yuhom nga ginkanta ni Darren Espanto sa gihapon pero may drum beats na. Kay na, gin-launch man ang official music video sa Balik yuhom na gimbidahan ni Espanto kag Sue Ramirez. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting loud. Sunod sa festival director nga si Attorney Pinky Mirano Ocampo, this year sa Paglam Sports Complex na mag-perform ang mga competing barangays para mas maka-accommodate sa mas madamo nga mga guests. Ang reason why we chose Paglaom kay may ara kita to grandstand. So at least ang guest naton will be comfortable kay we can accommodate sa grandstand around 5,000 people. Yes, kay sa plaza we don't have enough space. Enough space and no chairs matikabudlay ko itanawon. Ang Electric Mascara naman, imbes nga sa Lacson Street, maga-kick off sa the Upper East sa Mega World, pagkadto sa Bacolod City Government Center, kag diri na mismo sa BCGC grounds maga-perform. Inibangod may ginapaabot kay mga VIPs nga magasaksi, kag para mas barako ang space para sa ilang performance. It's not going to be in Lacson anymore because of the crowd and maybe we will have VIPs coming. So para sure na lang and hindi ta mag-hamper man sa traffic naton. So we decided to have it na lang in Upper East but is lapit na lang going to NGC. Ang Mascara Festival 2022 ang dagsaon man sa nagkalinlain nga mga sports competition sa una nga semana sa Oktubre. Ini pinakauna nga Mascara nga magapasakop ang iban nga mga LGU sa Negros Occidental. Magluwas sa Mascara sa Panaad, ang North Capitol Road, ang gindesignate man nga lugar nga makadisplay ang mga LGUs sa ilang mga produkto. Kag sa South Capitol Road naman, the best of Bacolod nga mga products. Opisyal man nga ginlunsar kay na ang website sa Mascara Festival nga mascara.com.ph kung saan makita ang kompleto nga line-up sa schedule kag mga activities. Ginlaunch man ini kadungan sa Tourism Month celebration sa Bacolod. Nagpasample na mga taga-tourism office kag Yuhom Foundation Incorporated sa ilang nga dance steps. Sa September 30, may salubong na ang countdown para sa pagsugod sa Mascara Festival sa October 1 tubtub 23. Bart, mas talaga dyan nga Mascara Fever is on. Masako na ginapreparasyon para sa Mascara Festival. Pero Ming ha, biskan may latest nga development sa aton nga mga restrictions. Siyempre, dapat kung crowded, biskan open space, correct, dapat kung naka face mask git. Dapat taka-alerted sa lesson, dapat ng pangapinan, taka-ugalingon na sa among klase nga mga panahon. Kag Ming nahambal ni Gova nga with the Mascara nga mabalik na, ang Panaad, ginalauman man, kag as well as the other festivals ng LGUs nato.
let's enjoy safely na lang kumbaga. Kagamit itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may hibalo ka sa nagkatabo sa imong nga palibot. Dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.